sa Good Vibes, bangod sang pandemic kalabanan sa ato nagapabukid, agud to magpaliwaliwa kag magpangapi. Ang iba nagkatugod sang negosyo bangod sang pandemic. Aton karon bisitahan ang pila ka mga kapihan nga may matahong nga view sa report ni Romeo Subaldo. Antes pa man sa pandemic, naging paborito nga kaladtuan sang riders ang Gatuslaw Highway sa Banwa sang Kanduni. Sino abi ang hindi malingaw? Sa dalan pa lang instant na nga attraction, kag 360 degrees matahom ang view. Gani, nagidulhot ang mga kapihan. Nagadag sa abi ang mga tawo diri. Nagakape ka, matugnaw ang dapyas ang hangin kag, bisan diin ka maliso, views ang kabukiran ang makita mo. Ang kalabanan diri sa ila nahalitan sa bagyo nga Odette sang Disyembre kag amat-amat na nga nagabangon. Ang sitio Alimatok naman sa Barangay Celestino, Villasin sa Cadiz City nangin popular nga tourist destination bangod sang 8 ka mga waterfalls nga ari diri. Matugnaw kag matinaw ang tubig. Gindag sa man bisan sa peak ng pandemic. Gani, nakakita sa oportunidad ang isa ka grupo sa mga young entrepreneurs nga magpatukod sang kapihan diri. Mismo sa higad lang sang rice terraces kag nagaatubang sa kabukiran sang Cadiz City. Sa Cadiz City sa gihapon sa Barangay Kaduaan naman, sa una, inadlaw ang magbiyahe sa sitio Aluyan kay tuman kalayo. Pero sa nasemento na ang dalan, nangin paborito na ini nga sa lakaan sa mga bikers na hilig ang uphill kag downhill nga terrain. Magluwas sa thrill, 360 degrees man ang view. Dili sa Aluyan's Place, makakapi ka o kung makakaon, samtang nagatamwa sa city proper sa Cadiz City. Kanto naman kita sa Central Negros, nakabati ka na sang Budlasan Bridge sa Canlaon City. Ari naman niya, makape ka nga nagatubang sa Bulkan Canlaon. Sa sininga classic nga design sang Taytay, kag may waterfalls pa. 3-in-1 sungkit mugid, tanan sa isa lang kakapihanay. May mga kabataan pa nga mga tourist guide nga magalibot sa imo sa lugar. Bungod sa nagadagsa man ng mga turista, may mga kapihan kag kanan-an nga nagtuhaw. Kung ang ginapangita mo ya adventure kag kapihan in one, ang ining lugar sa putok-putokan sa bukid sa Gihulgan City ang para sa imo. Masaka ka sa 324 steps antes makalapot sa ibabaw kag ma-enjoy ang view sang Balay Sungayan Mountain Resort sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Mahawa ang pagsaka pero worth it ang tanan nga kakapoy pag abot mo sa ibabaw. Karamo pangit sa mga kapihan nga may matahong ng mga view din sa Negros. Ikaw na lang ang ginahulat nga makabisita.